Bacolod LGU ginaduso sa mga negosyante ang pagbakal sa COVID-19 vaccine para sa ilang mga empleyado. Sa probinsya sa Negros Occidental naman, 1,000 doses ang bakuna baklon para sa 50,000 ka mga negrense. Yaring balita ang atong gintutukan. 300 milyones pesos ang balor sa COVID-19 vaccine ang baklon sa Bacolod City LGU sa AstraZeneca. Prioridad sa vaccination ang mga pigado. May comorbidities mga tigulang kag frontline workers. Agud mas madamong mabakunahan, ginadusog karon sa Bacolod LGU nga bayaran sa mga negosyante ang pagbakuna sa ilang mga empleyado. Mas mayo gina para hindi man ma-overwhelm ang resources ng local governments, especially now nga ang local government units na ang nag-procure para sa mga residents sang vaccine. Ginaduso ni Councilor Dindo Ramos, chairman sang Committee on Laws and Ordinances, sang sangguniang panglunsod nga himuon mandatory sa mga negosyante ang pagbakal sa bakuna para sa ilang mga empleyado. Nagapat ng LGU nga kung nabakunahan ang 100% sa workforce ng isang negosyo, liwat nga magpagsik ang pagtransaksyon, kagamat-amat nga magbalik sa normal ang lokal ekonomiya. Kung 100% immunized kag vaccinated na ang aton nga mga workers in the business sectors, that means it's now safer for them to go back to work. Pabor sa planong tagpamuno sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Apang gusto sini, mahibaluan ang konkretong economic recovery plan sang syudad. Okay kami sa vaccination, we can shoulder that. We want to know, okay, tugangan namon ang risko namon, ang amon gasto. But what about naman ang inyo part which is creating jobs? Sa Negros Occidental naman, ginpahayag sa gobernador yung ginahitso na ang pagpirma sa multilateral agreement sa pagbakal sa bakuna sa AstraZeneca. I can only say that we have a contract with AstraZeneca, and beyond that, no more details can be provided. Inisyal nga 1,000 doses ang bakuna o kung 50,000 ka mga negrense ang target sa Kapitolyo nga mabakunahan. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.